Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, conflict posible magtuhaw sa tunga nanday Congresswoman Jam Baronda kag Raisa Treñas-Chu pagkatapos ang alliance ang PFP kag Lakas-CMD suno kay Governor Defensor. Drainage sa Parola wharf nga dugay na nga ginareklamo ginkayo na. Pero 06 naka-rekober sang 2.2 million pesos nga balor sang shabu sa bilog nga adlaw nga operasyon. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Posible nga may magtuhaw nga conflict sa tunga nanday Congresswoman Jam Baronda kag Raisa Treñas-Chu pagkatapos ang alyansa nga natabo sa Partido Federal ng Pilipinas o kon PFP kag Lakas Christian Muslim Democrats o kon Lakas-CMD inisuno kay Governor Arthur Defensor Jr. Sa press conference, inpahayag ni Governor Defensor Jr. nga istoryahan sa sulod sang partido ang dynamics nga matabo. Madumduman nga una gin-announce ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga magapadalagan sa pagkakongresista ang iya anag nga si Raisa Treñas-Chu. Samtang ginkumpirmar naman si Governor Defensor Jr. nga magapadayon sa pagpanumpa si Treñas-Chu sa Partido Federal ng Pilipinas. Naibaluan nga nagsumpa na sa Lakas-CMD si Congresswoman Baronda. Kung wala may nabuka nga tuhod hindi pagkayuhon, ginakayon na sa mga personnel sa City Engineering Office ang drainage nga wala sang tabon sa atubang sa City Mall sa Parola Terminal kung sa diin may isa ka pedestrian ang nabulasot kag nabuka gid ang tuhod sini. Madugay na nga ginareklamo sa mga pumuluyo ang wala na siradaan nga drainage hasta na lamang nga may nabulasot kag nabuka ang tuhod rason kun nga an aksidente kag nahibaluan nga nagapaidalom sa surgery bangod nahulog sa kapin duwa ka tapak nga drainage. Karon natakpan na kag ginkayo para wala na liwat sa may madisgrasya. Sa overnight operations ng Police Regional Office 6 naka-rekober sang 2.2 million pesos nga balor sang droga magalin alas 6 ang aga tubtob alas 5:59 sang aga sadtong May 7 nga naka-aresto sang siyam ka mga individual sa bilog nga rehiyon. Naglabot sa 331 grams ka suspected shabu nga nagabalor sang 2,250,800 kinalakipan ini sang duwa ka high value individuals kag pito ka street level individuals. Ginpangunahan ini sang Iloilo PPO nga may 4 ka operasyon, Iloilo City PO nga may 3 ka operasyon, kag Bacolod City PO kag Negros Occidental PO nga may tig-isa ka operasyon. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.